Radio Philippine Standard Time, las 4:30. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes. Pizza 23 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Talisay PNP kag Police Station 7 nagabuligay agod malubad ang kaso sa pagpatay sa bugaw kag commercial sex worker. Konsulta nga programa sa Bacolod sa tagsa ka mga barangay magapadayon suno kay Councilor Calao Puentevilla. Mga LGU sa Negros Occidental nag-showcase sang ila produkto nga pagkaon halin sa kusina program sa Bacolod. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpahayag ni CPP Chief Information Officer Marco Balbuena nga dapat untato na sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kon NTF-ILCAC nga tawgon sila nga terorista. Ini kasunod sa desisyon sang Manila Regional Trial Court Branch 19 nga nagabasura sa petisyon sang Department of Justice nga ideklarar ang CPP kag NPA bilang mga teroristang grupo. Suno kay Balbuena, ini nga development ang ginakabig legal postback sang pila ka miyembro sang judiciary batok sa NTF-ILCAC. Dugang pa ni Balbuena, wala ginakilala sang Communist Party of the Philippines ang kaso nga ginfile sang Department of Justice ang tuig 2018 pero ila ginaabi-abi ang desisyon sang korte nga gintawag rasunable kag patas. Medyo mainit-init ini nga pag sinabtanay kay ang Department of Justice nagpalayag nya hindi pa na final. Madamo pa ni nga ripasuhay sang kaso. Kaya nagligad nga mga administrasyon ginadeklarar gid nga terorista ang mga katapo sang Communist Party of the Philippines. Sa ikadua nga hutong sa aton pagpangalagad patpaton ta ining mainit nga isyo. Hindi gibala kabigon terorista ang mga katapo sang New People's Army Communist Party of the Philippines sa likod sa mga panumbungon sang gobyerno nga ini sila mga terorista. Talakayon tayo na sa ikadwa nga hutong sang aton pagpangalagad. Action Radio Philippine Standard Time las 4:34 na. Bangon ron adlaw ron. Oy, Biyernes subong, salamat sa Diyos. Biyernes naman, may klase, may opisina. Kamusta na ang palibot sang syudad sa Bacolod? Kamusta mga merkado? Kamusta ang biyahe? Sang aton sini mga di pasahero nga salakyan? Kamusta ang palibot sang syudad sa Bacolod? Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Karon nga aga, digaman sa patrol daw si Action Del Salazar, no? Wow, aga pa na bugtaw si Action Dale. Action Dale, good morning. Yes, mayong action Fred, kag sa aton si mga ka-action, no? Live kita subong diri sa bahin sang Dalan Burgos sa may tubangan sang Burgos Public Cemetery diri sa may siyudad sa Bacolod. Ang aton sini nga live streaming action Fred, aga pa kita nagbugtaw para sa aton sini nga responsibilidad karon nga Biyernes sang kaagahon, no? So mayo gid ang aton sini nga paniyampo subong
diri sa may Bacolod City Action Fred kaya makita mo sa aton sa nga Facebook Live nga nagaamat-amat diri sa buong Plastar ang aton sa nga mga market vendors diri sa Bahin Sanga. Burgos Public Cemetery Action Fred. Hindi pagid tumantan to ang mga public utility jeepney o mga modernized jeep nga nagabiyahe sa Cinema Tinon Action Fred diri sa may dalan Burgos. Kag makitaan din natin subong sa aton nga tubangan nga kalabanan subong sang nagakulat ang way na aton si makauturan nga nagamaneho sang tricycle diri sa bahin sang Burgos Market Action Fred. Actually kaina makitaan din nato na nga kun may nagagwa wala no nga mga nagpangumpra diri sa may Burgos Market since wala pa man sa mga PUJ subong nga alas 4:30 sang kagahon ti amo ni ginaarkila o kung may mga e-bike o kung tricycle drivers nga nagahulat diri sa may dalan na Burgos Action Fred. Makitaan din naton sa aton nga area nga ti bandri nagapulo pangape subong Bernes sang Tagaon Action Fred naga-stretching hampir naton diri ka mga kauturan diri sa Bansang Burgos Market kasi same time ti bandri subong nagapulo pa mahawak si Fred kag nagapreparar man no sang palamahawon kutob sa may mga estudyante nga may area sang face-to-face classes subong nga Action Fred sa paglabay sang patrol diri sa may bahin sa Dalan Burgos malapit sa may public cemetery ang aton sa kauturan ng mga street cleaners no nagamat-amat sa usoy sa mga tagsa-tagsa no kay area of responsibility human sa may area sang police station number 4 padulong diri sa may dalan Lopez Pine Action Fred tulutinlo na ang aton sininga dalanon especially diri sa may dalan Burgos sang syudad sang Bacolod. May makitaan magita nga pilahan natin nga mga kauturan nga subong nga Bernes ang kagahon nagapulo pa balas na Action Fred diri bala alin sa may Nokpo nga area padulong dito sa may Banga Escala tubtob Fortune Town daw iban natin nga mga mahilig mag-exercise sa biking amo ini ang ila sining ruta subong nga Bernes sang kagahon Action Fred gagti pila man naton nga mga kauturan diri man sa bahin sang Bacolod City Capitol Laguna and Park Action Fred. So far may observation report nga madulong sang patrol karon nga Bernes sang kagahon ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:38. Thank you kay Action Dale Salazar mga observation report karon nga kaagahon. O bangon na kamo may klase pa, may opisina pa. Ang iban nagapalauli na, ang ibang kapadulong pa lang sa Libertad, Burgos kag mga palapala. Ang iban ti aga pa ya. Kung ang Libertad ya, aga pa na mo mga alas 3:30 ya. Halos puno na sang manugpangumpra ang bagsakan. Balik sa puluyan, luto para sa mga estudyante kag sa naga-opisina. Ako niya, damo kalabasa, subong ka namit, ilutik kalabasa, no? Nang damo blagata, linutik, pagkatapos may pinamalhan ka nga bilong-bilong, daw amula na kasimple ya, sag akon ginapulo pangita, karon nga kagahon. Bastang gaserve si mo, bago lang tapos paligo, katampi tuwalya. Yes, okay na. Ang kaagahon, kampiyon na ang pamahaw, karon nga kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Ari na sila sa pagpanguna ni Milili Uligo. Si Robe Argente de la Luna morning sa Pacheck Atendansa. Ari kami din ni Lubic kag Robe de la Luna morning de senyo. Kay Ma'am Vanessa Star kag Doc Matmayo Jinke de Alagnon, Noel Amar, Alex Muntisa kag Boss Lito Baba, siling ni Milili Uligo morning. Kay Billy Albay, good morning. Tamyaya Domingo Mendoza kag Jack Gonzales ang barangay Lagranja. Si Giovanni Sope, aga pa, ga-monitor kami sa Montreal, Canada. Ba, kamusta da sa Montreal, Canada? Good morning o kung good evening da sa inyo. Kay Bret Hart at Tunato, good morning. Watching live sa Antipolo City, Rizal. Kay Hinida Ordonez, good morning man.
kay Rosemary Balues, aga pa siya. Tamyaw ya, pamilya Balues sa Santander, sa Isabela. Kay Doy Artor, good morning. Kay Cone Laparan, tamyaw ko pamilya Laparan, Labanigo, Torbila, Esparicia, gatamyaw Cone Laparan, sang Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Renato Tanwanda, good morning. Watching from Hacienda, Josepa, Isabela. Tamyaw kay Brad Mating, Nepales. Si Rosemary Balueso. Oho, happy birthday ko no sa bata ko nga si Bimar si Bimar. Okay Septyembre 25 ya Berna. Sige. Reglado ba si Jinky Dialagdon, aga pa siya. Morning kay Jeff Artor. Jeff Villasor, Banisa Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mama Lulit di Alagdon, Papa Joe di Alagdon, kag tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Belen Yarisco Malino, good morning from Patikwe, Hinigaran. Taga Patikwe, Hinigaran da, sige. Good morning sa banay, kuno nga gwapo, sang una. Si Uka Malino. Good morning na sa inyo. May lang nga pagmonitor tagsagid kakaagahon. Daligid lang, ang libre ba lang medical check-up kag libre nga... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nahuya ako magulang eh siyempre pigado tas ay kay ano ko sila
Manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gaulam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gaulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Kapagod lagi kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay naman eskwela na ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At Idris ato niya porte sa pagkainit sang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4
50 na si Inday Blasa upod sa aton, si Ruming Estrabon Hidalanga sa barangay Talaman, Himamaylan, aga pa siya nabugtaw. Si Rosemary Balues, good morning sa tiyo ko si Lando Balues, kag Basyon Balues, nagapamati subong. Sige, morning da sa Santander. Kayo si mong Carl Torilla, good morning man dira sa Binalbagan. Happy Friday ko no. Si Art Tandoy, tamyawiya si Maninoy at Tonyo, dira sa Banlag, nga nagapamati tagsagid kakaagahon. Ba, siyang ilagay yung dato Castillo, morning ko no, monitor ko always sida. Tamyawiya bata ya sa Soon 5, Kalumpang Mulo, Iloilo, si Marjorie Fernandez, Maricon Castillo, Gloria Moreno sa Berot, Libanon, Wilson Castillo sa EE International Company sa Batangas, kag sa Tagabangga tutong ko no, Barangay Pilisa, good morning man. Si Judge Nap Diamante gabugtaw na ni, si Biti Lao sa Binalbagan, si Ruben Tampos kag Bob Francia, kamusta ka mo? Si Toto Raul Alibugas, dalong galadlad nga napamahaw mo da, kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo, kay Ana Diaz sa Purok Balulan Bago, bao si Josing Tupa sa Purok Mabinuligon 2, Barangay Sumag, aga pa siya kuno, gabog tauron. Sige duludugsing kita kon kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa sadtupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang
ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo ginabakal silpon ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginharay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no kabay nga kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5,
sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano may ang mga manunudlo kag estudyante magkadto sa eskwelahan mabisiklita lang. Okay man? Para wala gasto gasolina. Ang malain nas na kung ang mga manunudlo bla kasi may mga edad-edad na. Base bla hindi pa nakbalo magbisiklita. Laban ang edad mga babae. Pero mayo sa China kita mo no daw sus diha maklunsay mga bisiklita. Dumayo man. Exercise pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:02 na kay Renato Itabag da taga Malubulo Kawayan kuno ga monitor gid si Felicidad Perez. Good morning. Happy birthday kuno kay James Perez Di Paula and family. Si Julpa Caritativo kay Bindol family, Rolando Kulot Caritativo, si Paria Jojo Makilan, Marichichi Pagsugiron Makilan, Wilboy Bandukilyo, Bindin Monteflor, good morning lang. Karimar Biranyo Lingusti, good morning man, nakamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Elvira Hilugo, morning. Kay Chao Esrabon. Mabalik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Sod binaluhan ay tiro sa mga katapo sang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10 na. Aber, dire kita mga balita sa puwersa sa aton kapulisan, Talisay, PNP kag Police Station 7 nagabuligay agud malubad ang kaso sa pagpatay sa bugaw kag commercial sex worker. Police Balita. Detalye sini pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office. Padayon ang pabinilugay sa Police Station number 7, Talisay PNP sa kasong pagpatay kay Robin Mahinay, 26 anyos, isa ka commercial sex worker nga pumuluyo sa Barangay Banago, siyudad sa Bacolod, kagapagpatay man kay Mario Dimitrio nga isa ka bugaw nga nasapuan patay man sa siyudad sa Talisay nga ginutdan sang ulo. Sunod sa kay Police Captain Elber Bonilla, hepe sa Police Station number 7, Action Fred, nagabinilugay ang Talisay PNP kag Police Station number 7 sa anuman nga may informasyon nga ila maangot sa kasong pagpatay sa commercial sex worker kag bugaw sa siyudad sa Talisay. Sudok kay Bonilla Action Fred, wala untat ang ila sila pag-usisa, apang aminado siya nga may kabudlayat ang ila sila pag-imbestigar bangod nga kuntani ang bugaw nga nasapuan patay dito sa Talisay, isa ba kuntani makahatag man sang informasyon sa pagsulbar sang kaso nga pagpatay kay Robin Mahinay nga isa ka commercial sex worker. Sa din ang bangkay nasapuan sa tong September 8 sang aga sa isa ka bakante nga lote sa Purok Progreso, Circumferential Road, Barangay Alhis, Siyudad sang Bacolod. Action Eric no, in relation sa ginpatay nga bugaw diri sa area sa Barangay Alhis, kung sa din isa ka commercial sex worker ang nasapuan patay diri sa area. So ongoing aton nga investigation gihapon kay ang family at ginatumod gid nila bala ang suspect sa pagpatay sa ila limata. Gin-disclose man nila sa komisyon sa pulisan kag sa mga media man mismo nga amo gini kuno upod ang bugaw bala napatay man dito sa area sang Talisay. So nag-case conference mo kita sa family diri sa mga iladlaw mga kaliwat sa ila meeting para ma-finalize natin kag ma-determine gid pala kung ano participation sa bugaw sa kamatayon sa biktima. Pero gapati kabo yaser nga atong bugaw nga nasapuan patay ngilutdan sa ulo sa Talisay. Say man yung bugaw nga nagtransaksyon sa napatay man nga si Robili Mahinay. Siya ning bugaw ako ni kay sunaya sa family may participation gini ang bugaw pag isa sa mga suspect. So amo na ganing ma-case conference sa liwat sa ila para ma-finalize natin kung ano gid ba ng participation sining bugaw kay dito ang tamanina makita siya galing lang kay found napatay siya sa nagbibigat yung mga adlaw na hindi na natin ma-extract information nga sa iya. Action Fred, si Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Magbanwa nag-report, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning, tamyaw ko akong yanggista, si Ima Lynn Jane, sa iya ika-22 nga pagsukat, birthday asubong. Sige, happy birthday, gid. Kay Ima Lynn Jane, 22 anyos na. Kay Evelyn Narciso Rabina, good morning Sige, time ko mag-join si mo live program. Nagamonitor kada kagaon na tamya tatay Mayok kag nanay Minya pamati sa Hacienda Taborda, La Castillana. Si Banisa Mayo, beautiful afternoon ko na dito sa ila. Officially first day sang fall diri sa kay Bit Chile tugnaw na kag amat-amat naga-change ang dahon kag kalahulog. Hindi ko makuha sa Minnesota, USA ni. Sige, kay Jean Ignacio, gamonitor kami di Valladolid. Mayong agad kay Maribik Tingson sang Barangay Masagana,
Valladolid. Kay barani ni Rico morning man kay bukay aming opsima Genggeng Perez kunsing baran halin kay nini Rico Baran sang Sitio Pait La Carlota. Kay Roland Guarino morning monitor sa Paglaom Village boy kag nining Guarino. Mga chikiting niya si Maisha, si Mabirek, si Dimi, si Myra, Mara kag si Sky. Ba si Dodge Dalida morning kuno kay Perla Dalida kag Shinika Mahilom. Si Milagros Morales ang maaw kag ni Edgar Bulaes ga monitor man. Morning da kay Milagros Morales kag Edgar Morales. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16. Mabalik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Laro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 15-26. Una nga bula, resulta 15 kag 26. Second draw, 31-12. Ikadwa nga bula, resulta 31 kag 12. Third draw, 21-4. Ikatatlo nga bula, resulta 21 kag 4. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang luto, 649 kita. Ang jackpot, 93,612,815. Ang jackpot, 93,612,815. Resulta, 45, 36, 28, 35, 11, 41. Resulta sang 649, 45, 36, 28, 35, 11 kag 41. Sa ilo kita, 642. Ang jackpot, 10,04,965. Ang jackpot, 10,04,965. Resulta in any order, 17, 23, 35, 18, 24, 19. Resulta sang 642, 17, 23, 35, 18, 24 kag 19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Kay Jimmy Latido Senior, good morning na. Kay Barangay Kagawad sa Barangay Mailom Kap ay ka morning. Okay. Kay Dante Makilan, good morning man. Kay Rosemary Balues, good morning. Kay Danson Dulindo sa Barangay Tinungan, Isabela. Kay Lore Aguilion Munes, good morning. Kay Bill Magbanwa Kataraya. O gatamyaw ko akong bana sang happy birthday para buwas. Salamat gid. Baw advance nga pag sa ulog ha. Kay good morning kay kay Lula Luding kuno sa Hinigaran. Sige. Kay Aida Alunan sa tanan nga taga Barangay Granada, good morning. Kay Ronaldo Galinia Humayaw, good morning. Pangga Dubria sang Sumag. Kay Kamanso Siason Biboso, tamyaw ya. Si Mando, si Duday Madira Store, Kapa Mikael Bermudez sa Barangay Abuanan, good morning. Kay Bel Magbanwa Kataraya, sige. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning man. Kay Jose Eerson Lapinig Gonyo,
from Stonehaven, Barangay Granada. One Negros back to back. Good morning sa Barangay Payaw, Binalbagan. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning man. Kay Librado Tosing Oploy, monitor from Himamaylan. From Reme Tosing. Pa-shout out ko sa pamilya Tosing. Kay Georgia Gargasiran, good morning. Kay Vicente Maglage Jr., monitor sa Bacolod City Heights. Tamyaw ko na si Felipe Nestor Dumangas kag asawa ya Lorna Dumangas sa Marapara Heights, Bacolod City. Bao si Dilaos kag Nanay Sabil nagaupod man sa aton. Action Radio Philippine Standard Time las 5:26 na. May pamangkot lang ko sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami ko kunway. Sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay message ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa may eskwela. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano lang kuya ako maghulam. Pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka? Yes. Ano kung hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo. Sudlon tanang report sa City Hall, ikonsulta nga programa sa Bacolod sa tagsa ka mga barangay, magapadayon, suno kay Councilor Calao Puentevilla. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Action Art, Tayupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Nagapadayon sa karon ang i-consulta program sa lokal na puluhan sa Bacolod sa naglain-lain nga mga barangay sa palibot sang syudad bilang kabahin sa Bacolod City Comprehensive Healthcare Program nga ginapatuman sang karon nga administrasyon. Suno kay Councilor Calao Puentevilla, yara sa kapinjis mil ka mabacolod non ang target nga mga beneficiaryo sa amo nga programa nga sa naibalawaan nag-umpisa sa bahin sa Bacolod Government Center. Dugang pa ni Puentevilla, hindi lamang ang i-konsulta nga aktibidad ang nangin kabahin sa nga mga programa kundi kalakip man diri ang maging patigayon nga mga medical mission. Sa piyak nga bahin, giklaro man sang konsyal nga nagapadayon pa sa karon ang pagproseso sa mga back chip application sa tagsa ka mga barangay. More or less mga 10,000 recipients ang target ang back-chip natin yung i-consulta. Naman siya in line, no? Ginambal na ito bilang series of medical missions ni siya. Part na niya sa back-chip nga program, ginsugdan niya sa government center. From government center, malabot niya sa barangay level. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:34 na. Happy birthday kay Brian Wimor Dilar. Kay Brian Wimor Dilar sang Barangay Punta Taytay. Good morning kag happy birthday gid. Siling ni Banisa Mayo full seasons gali didto sa ila sa Minnesota then winter na. Amo na pag-ulan sang yelo. Sige. Thank you gid kay Banisa Mayo. Kay Centros Agpan Kanoy, good morning. Tamyaw ya Rosie Aspan mayo lang nga pagpamati kag pagpulo pangapi kay Ria May Ladio, good morning man. Kay Juan Salmite Ecija. Sige. Kay Stephanie Transporto Kisada, good morning. Maulanon lang nga mayong agada sa kay Tata Imbong kag kay Naida sila sang La Carlota kay Manjo Arnijo monitor kami Isusa Heights Estepania tamyaw lang Diana Villanueva
Celebrado Tosing Oploy morning. Monitor Barangay Mambagaton, Sitio Poblador. Shout out sa pamilya Tosing kag kay Ria May Tosing. Kay Erne Odas Colidas, good morning man. Kayo si Gruli Gayuna ba? Paring Yuli. Morning kay Maylin Sulina sang Barangay Otso, Isabela. Sige. Kay Ana Sinoro, good morning man. Kay Jan Juanites, morning. Tamiyaw ko pamilya Juanites, Amita Magno, Marin. Bangga dira sa may sitio Palaypay, Barangay Quintin, Rimo. Sige. Morning na sa inyo. Kamusta da sa kapihan? Si Munsing Syukon, ara daga pangapi, kanday Joel Peridos, Jobert Carion, si James Patalagsa, si Bida Tumbos, si pari JC Sindico, dira kay Roger Aguirre kag Bibitana, si pari Cano Rivera kag Lore Apurado kakanto pa da. Kaya nga ba minste de ati natural, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Monet Rujas, si Nelson Distrito, si Diok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si pari Ed Jamson, si Billy Caro kag Jimmy Candelario. Amo na silang minste ya. Action Radio Philippine Standard Time las 5:37. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Ubraw na dason singga nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Di silingkod sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang,
ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati ka Mga LGU sa Negros Occidental nag-showcase sa ila produkto nga pagkaon sa halin sa kusina program sa Bacolod. Balita Kapitolyo. Detalyo po ti Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Nag-showcase ang ila sila ginapabugal nga produkto nga pagkaon ang nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Ini paagi sa ginatuwag halin sa kusina program kasadin ang pagpresentar sa naging patigayon kahapon sa hapon sa Ayala Malls Capitol Central Activity Center. Ini may katara sa gihapon sa nagapadayon nga Provincial Tourism Week. Sa mensay sang gobernador, ginapahayag ni Gobernador Bong Lacson nga dako ang mabulig sa sining aktibidad agod nga makinala pa ang probinsya sa Bogos nga pusod bilang isa man sa mga lugar nga may maayong produkto kon pagkaon ang paghahambalan. Yari mensay sang gobernador. Negros Occidental is admittedly one of the prime food destinations in the Philippines. As such, the Provincial Tourism Week celebration will not be complete without showcasing the Negrense fare from our different cities and municipalities. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42. Mabalik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ay Torres sa mga katapos sa
Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan niya pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Kag ano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat din yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa Salazar, Aksyon Dale. Action Fred, din sa Lapay sa Tedea Noc Police Station number 4 ang ginapatihan is drug den diri sa area sa Dalan Burgos, Barangay sa Bacolod. Kahapon nga adlaw mga takna alas 5 sa hapon. Tatlo diri ka mga suspect nga nagradakpan, isa diri ginapatihan nga drug den maintainer naging kilala kay Junesio Oleta, 54 anyos, residente na siya sa Purok Kabuguas ng Barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod. Magluwas kay Oleta nadakpan man si Ronalyn Lachica, 27 anyos, residente sa Barangay 19, kag si Alain Lubio, 32 anyos, kag residente naman sa Barangay 22 diri sa may syudad sa Bacolod. Ginakabig Action Fred nga puro mga street level individual ining tatlo nga mga nagradakpan nga based diri sa inventory sa ato sining otoridad. Nakuhaan ining mga suspects sang pito tanan ka mga sachet sang suspected shabu kag duha ka bulto sang ginasuspect sa shabu, mga proceeds sa ginapatihan baligya sang illegal nga droga kag pila ka mga drug paraphernalia. Action Fred ginabanta nagadangat diri sa 13 grams ang na-confiscate nga mga illegal nga droga nga nagabalor sang 88,400 pesos. Ining mga suspect karon ang preso sa custodial facility sa Police Station number 4 samtang ginaproseso na sa katusing kapulisan ang pagpasaka sang batok sa ila. Balita gikan sa patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Las 5:58 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio!